Sa Good Vibes, viral ang video sang isa ka babayi nga may diferensya sa pamensaron kag may bit-bit nga kutsilyo sa circumferential road sa Bacolod kahapon. Gindayaw naman sa mga netizens ang ginhimo sang isa ka motorcycle rider nga paghakos sa iya agudto siya ang mapahigat. May report si Romeo Subaldo. Ini nga eksena nga nagpauntat sa lakat sa traffic mga 1:30 kahapon sa may circumferential road malapit sa The Upper East sa Bacolod City. Sa video nga kuha ni John Ray Parcon, makita ang isa ka babae sa tunga sang dalan nga nagawaras kag may bit-bit nga malaba nga kutsilyo. Ginpalibutan siya sa mga pulis ug security guard kag mga sibilyan. Istorya ni John Ray nga amo ang nagkuha sang live video samtang nagakatabo ang insidente. Nagapahunay-hunay lang siya sa ilang tattoo shop. Sang hinali na lang nga naginamo sa gwa. Nagwa siya para magpangusisa kag naabtan niya ang babae nga nagawaras gani gin Facebook live niya ini. Binamon gani, da sa nagwa ko chilyo sa may Ini di dralen? may hindi kaya ko gani, dralen na mo no kay Meat shop ka na. oh may meat shop daw mo. Pulis ti may standby mga pulis. May desk daw sa oh, gwa? may standby mga pulis da. Oo. Ang sikyo to, kay ko kabalo kung din sila galigid mo. Ang security guard to? Oo, kaya mo to ginano ya ba sige sa way sa guro bla. May isa ka lalaki gikan sa piyak nga side sang dalan nga nagtingwa pa nga magdakop sa babae pero napaslawan siya. Dugang pa ni John Ray, agresibo ang babae kag hana nga ginabuno kutob sa mga naka-uniforme nga gwardiya kag pulis. Kaya basta tanan naka-uniform security kag ang pulis nga naka-uniform, do mo to yagi kontrabe. Ang mga sibilyan niya kan dola sa gani na gani. Aggressive sa towards sa mga naka-uniform. Oo, sa mga naka-uniform. Kaya buto mula yan, malapit pa ng pulis. Oo, mo na bulay ang mga Kaya buto pulis galing mo. kontra niya. Pero civilian, yan wala yung ginam masyado. Oh, wala sa pakialam sa sibilyan. May maduhol po tayo gapon siya kwarta gani tani. Oo. Nga nalapit lagi siya gani mismo. Wala kay ginano gani. Ang ini nga rider gikan na sa atubang. Ginbudlayan man siya sa pag-uyat sa babae. Gani, naglibot siya, nagpwesto sa likod sa babae para mauyatan siya. Ang rider tong una, dito pala sa una gapisto man. Bali naglis, kay kuya ang motor ya, kag lagano sa naglibot sa moto. Nga dito sa pinaplastar. Oh, dire na sa nagplastar. Sa likod na siya. Sa likod na sa nagplastar. Tigayon nga napahigad ang babae kag nakuha sa iya ang kutsilyo. Taga Mursa siya kag kaina, ginkuha na sang DSSD Mursa kag gindala balik sa ila nga banwa. May diferensya siya sa pamensaron. Wala magpensar si John Ray nga mangin viral ang iya video. Nagalaom siya nga magadalaman ini isang dugang nga mga kliyente sa iya nga tattoo shop. Ngayon ba nagbayar ang video na to? May ba? Sila mong kalagto lang ka magano, no? Aloy, ang tani ba? Kaya tani, magdala mo tani kwan. Ang ginawa po tani, kaya nag-viral ang video, makadala mo kliyente. Makadala mo kliyente, tani, no? Ginapapangita ang rider para makilala kag mapasidunggan sa lokal nga panguluan sa Bacolod sa iya ginpakita nga pagkabaganihan.